Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mga kaaksyon na welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon niya nga daw Miyerkules na kita kadasig lang tiyempo naton petsa 18 na sa bulan sang Enero tuig 2023. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikatlo ng Miyerkules sa naunang nga bulan daw ginahunos lang inadlaw no. Actually subong kundi Oktubre pa man tong talana nga eleksyon sa barangay, pero diri sa Bacolod subong may barangay na nga ang gagwa nga balita do apat ka bilog ng interesado nga mag-inkwentro sa nagapungko nga kapitan. Aksyon Hotline. Ay kalain, may ara na gani iba niya nga istorya siling nga willing ko pala yung magpapili bilang liga ng mga barangay president. Wow, kadlawig pa gani ka tiempo ni gadali gid kamuhaw. Aksyon Hotline. Daw sadya yan, no? Ano-ano malangyang ang eleksyon sa Pilipinas, daw katulad sang mga festival, nga ginapatigayon, sadya ya, nanamitan niyang tao kung may ara mga kwan mo, may ara istorya parti politika, nanamitan niyang tao, wala labot nga nanamitan mag-istorya, ang ginapaminsan sa tao niya, ti may allowance naman eh. Ay, kiperti, no? Aksyon Hotline. Only in the Philippines. Ang iban, nagayuhan man ang pagpangabuhi bangod sa politika. Ang iban, nagbagong motorsiklo bangod sa politika. Ati normal lang na, namigin man ang politika, nga kung dumdumunta ang tinutuyo sang pag-entra sang isa ka kandidato sa politika, amo ang pag-serbisyo sa pumuloy. Aksyon Hotline. Man ang the best sinadra o kung ang pinakatinutuyo nga ama intra ka no, sa pagpapili bilang opisyal bisan sa barangay lang for that matter amo ang pagserbisyo no pagserbisyo galing kay kung kaisa daw una pa ang personal interest kag ang negosyo sang sa serbisyo no. Aksyon Hotline. Ay kalain. Anyway, Aksyon Artay Hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Hotline na program. Tubtob kita sa takna nga alas 9:30 no karon iya nga aga. Ano ba dalag ko nga mabalita pero sini nga aga nagtupa pa ang ulan no magaling kay dali lang kag indi gid madamol. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga morning? Ari ho, nakita ko kapon man timing kahapon bala kundi day off naton nakita ko yung may ara sang nagkuan may ara sang may nakita ko kapon may nag-challenge kay Mayor Albi kag sa pamunuan sa Masiwa no grupo sang actually kilala naman nga grupo ang Amlig Tubig ang butanong ngalan nila gan ikahapon to ang nagwa daw may pagbag-o may pagligwat. Pero tiyang pagpanghangkat, painomon nila si Ma'am Munadia Hardin sang tubig nga ginaproduce sa Masiwa Prime Water, amo man si Mayor Albi. Aksyon Hotline. Why pa man ko kakita until now, no nga ang challenge is accepted o kung ginabaton ini nga challenge. Aber, i-try ta karon tawgan ang General Manager abi sang Masiwa, nanong say niya sini? Aksyon Hotline. Kay ang punto sa mga nagpatawag kahapon sa presscon kat hindi gid malimpyong tubig nyo da sa Masiwa do mo na no, sa Prime Water nga hindi gid siya safe para sa pag-inom sang publiko. Ang tuod sinamo ni gani nga nagdamo man ang mga kuan mo nagabaligya bala mga water refilling stations kay mayong negosyo sang tubig may nagabakal sang una nga tiempo dumduman ko tuod nagatiner ko di sa Bacolod, rastiya ko sa may Sunshine Valley Subdivision,
ang pagbugtaw mo yan, sa una yan, no? Mawala naming tubig sa refrigerator. Ang ginahimo mo lang yan, hugasan mo lang suludlan, linuan mo na abi, salod mo liwat sa gripo, sulod mo lang sa refrigerator para mag-cold, okay na ya. Waya gasto nga magala ka pa bakal sa gwa sang mga purified or distilled or ano pa da, no? Or sa mga water refilling stations. Sumungya mo na nga ang negosyo nag-improve kay tido ka pigaw giman sang quality tuod sang tubig mo. Action Hotline. Oh, abilan tawon ta na karon. Now, aga pa sini nga aga man, may nanawag sa kon kumpare ko sini nga nung tabo di sa Bacolod City. Daw ga istoryaman kita parte sa bidding, parte bala basura. Nya nga amon lugar di ho, halin sa Lumina. Pagkadto diri ang Lumina ara sa Vista Alegre. Pagkadto dira sa duha ka subdivision sa Granada, ay kaluyan kuno siya kabulan nang way makuliktang basura na da. Action Hotline. Nanong tabo sini IPM, ano man, anong natabo sa inyo, i-check nyo na anay ho, kay hindi nga mga pumuluyo, hindi man maghala reklamo mo kung nakulikta lang sang IPM. Now, may mga reasons, actually nabatian ko kahapon doon na interview ni Axon Marlon, si Miss Maria Fitris Fuentes. Galing kiti amo na bla, siya nano mo pa ka-explikar sini, of all the reasons sa mga natabo, kung nga na-delay ang paghakot sa basura, pero kumo nga ini nagpanimaho na, hindi mo niya mapungga na mo ning tao nga nagareklamo gid. Now, kabay patani, no, nga maaktuhan ini, kag mapalabot dira, kay Miss Daping, no, pagis kay Miss Daping nga office, nga mambalan ang IPM, nga unahon na lang niyanay ang mga backlog nga tuman nagidya ang panimaho. Action Hotline. Pero hindi naging magwanta. Damo naging ang nagareklamo. Pati sa akon yung gareklamo. Ito siling ko dahil lang magkutunta ni anay. Kung paano ni nga ang way malabutan ang inyo daya. O nga ang inyo lugar diya. Way yapon makot ang basura. Action Hotline. Ano pagid? No, ang istoryahan ta. Bausikap Madeline Diaz. Good morning. Amo ning mapisan ng kapitan sa barangay 18 dis Bacolod. Tiambot kung may enkwentro pa na kay Kap, hindi pa tapos ang imo sining nga kwan, nga termino. No? May-ari di gambal siya, morning honorarya lang nang inalaga sa ibanda. O hindi kay serbisyo, ay husto na. Action Hotline. May labot sa honoraryong nga batunon nila, kwan may puder ka man gawag, tiyempo eleksyon. Yadi pa man Action Hotline. Ay, sige, ano pagid? Gin-meeting na actually ni Mayor kahapon ang mga kapitan sa sining solid waste management program nga gusto ipalabot. I-check karon tabi karon ang liga ng mga barangay president. Ano mga approach diri kag plano nga himuon sa city upod sa mga kapitan tiyo damo na ho. Mga residente sa lugar nyo bisa pa kanyo man kay nagareklamo na nga naway makulikta ang ila basura. Action Hotline. Ano pa? Oy, aton malang ni, dutay malang ga monitor sa aton. Buwas nga, daw lain naman kuno magapungko nga general manager sa Sineco. Ay, way pagani mag-init ang buli siyang nagpungko itong ginbutang lang nga OIC. Galing ti OIC in capacity, officer in charge, pwede ka lang niya maislan anytime. Action Hotline. Amo ining rason kung nga ang buwas may magapungko na dira nga bag-o nga general manager. Now, ang initial information nga nabaton ko, kaagi naman gani kuno sa serbisyo da sa Sineco, kaagi kuno IBP President sa Negros Occidental Chapter, kaagi man kuno siya kag isa ka CPA lawyer. Ang siling gani sa amigo ko, hindi ayhan nga amo ni siyang sa paminsaron ko. Hindi ko lang papakunahan, pero do siya mo man singuna sa board of director dang gina-interview ta sa aton sang naton sang una sang presidente da siya. Action Hotline. Congratulations in advance kung siya gid man. Pero lang tawon tani. Buwas kuno mag-umpisa ang iya pagserbisyo. Tawgan ta siya abi karon basi makauna ta nga daan interview. Action Hotline. Kag appointment sang GSO head sa Negros Occidental ginatagan ng concurrence sang SP.
Congratulations kay Sir Arnel, no? Argusar nga magapungko na bilang GSO head sang Negros. Action Hotline. Samtang balik sa Bacolod, ang PPP proposal sa SM Group angot sa pagdevelop sa manukan ginbato na sang syudad. Pero may pipila pa gali na ha nga mga tenants do plano mag-appeal kuno kay Mayor kay atong sa promissory note ni Labla ginpirmahan nga compromise agreement. Daw hindi kuno masarangan to ang ginbutang nga kadamuon sang kantidad nga dapat bayran na kada bulan. Action Hotline. Di nga nagpasugot ka mo, no ginistorya man ka mo ni Mayor, dapat mag-istorya ni Mayor sa inyo kung pila masarangan nyo, ginplastar, ginprangkan nyo to. No, kay hindi tanan dira sa manukan, ang ila baligyan ay mayo, may ara na yung mga tenants, nga pilang nahot lang kakadtuda, no, sa ila nga mga pumuluyo, sa ila mga kliyente, sa ila mga customer. In short, yu tayo ila customer. Action Hotline. O, tinga nagpasugot ka mo, tisubong na may plano sila, i-appeal nila kuno, kay Mayor Albi Benitez, aber-aber na no ini. Action Hotline. Kag sa national karona, nga part sa aton sining nga pagpangaragan istoryahan taman, Bombay ho, grabing balita ay kahapon. Sa national, may mga Bombay nga ginapadala pasulod sa Pilipinas na intercept. Pero ano ni man, dako nga sibuyas Bombay, iya daw tinuntuning ubra ka mga negosyante ni. O, may mga ginambal si Senator Villar kag Senator Tolfo, pero nami niya, sir, hindi lang kay insultuanay kag balbalanay bla sugilanon. Nami ni ma-translate into action nga kung sino man ang responsable, sinitanan nga kabalastugan, tani, i-arestuhon na lang na, pasakaan kaso, kada hindi gidusto ang ila ginahimo. Action Hotline. Amo na so para ang pilag ka mga nagapangulang balita nga tuntutukan karon niya nga morning diri sa Action Hotline na program sa gihapon petsa 18 kita sa bulan sang Enero tuig 2023. Action Ang Hotline. detalye sini pagbalik ta ha isa-isahon ta ini tanan-tanan dugay-dugay. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso. Sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya Oo. nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya la sa ARB 4 piece lang.
amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga kapag-titikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaong kamandra ko. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatuloy sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito imunak lang dako na bulit siya Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. So, 23 na. Huwag ita sumong sa YouTube. YouTube lang ta. Facebook, araman. Ate, sige, okay na. Reglado, pabalik na diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline sa gihapon. Miyerkules kita nga presentation January 18, 2023. Action Hotline! Let's go to work na diri sa inyo para tuntunan. Unahon ko ni anay mga balita this local. No, kay kapon kayo makukita ko bala ang balita parte sa tong pagtililipon ara sila ni Father Chris, si former Councilor June, si Rosales, no? And then abi ko ani ko may ano kapon kung ano ni siya nga balita man. Ato bala ang pagkuan, ang pag-challenge nila sa kay Ma'am Monadia din sa Basiwa kag sumungman kay Mayor Albi daw ay pa-reaksyon sumong sa City Hall. Kung ano palayag nila ni challenge to inom tubi isang prime water o kon basiwa mo. Action Hotline! Di kabalo ka naman in the advent of technology. Subong hindi mo hindi mo masagang ini basta gani nga kapin pa ma-post sa social media. Purti niya kadasing maglapta, no? Ga-viral, amo na kanang tawag na ga-viral iya. Kay once ka makita kag no interesting para sa public, gina-share nga bisan hindi taga Bacolod, iban mo naga-share. Mayara naga-share nga taga Negros. Iban gani iya hindi taga diri sa aton, outside Bacolod and Negros. Galing katiguro may mga kilala lang nga taga diri. Nga naga-share gina-forward gani isang iban mo. Kabaton ko sin kunano ini man, no? Nga ang amoning sitwasyon pero tinuway pa man sabat. We are trying to contact Ma'am Monadia din para mabatian tamantani ang side niya no kay kunanong mambal niya sini, no? Challenge ni inom tubig mo sa gripo nga nagagwa bla sa iyasang basiwa. Ti dapat guro iyasang promoter mo man nung ilang nga headra or ang in charge painomon man Action Hotline! Anda mo gareklamo nga kun aga kuno do color Nisti. why na siya kuana? Why na ya commercial value ha? Daw iced tea, daw ano kuno to. Oh, pero anyway, iban ganing lugar yung partikiklain sa kolor niya. Pero why pa man subong no? Bas hindi pa man siya why pa man siyang sabat. Wala tontay, no? Basi kung may makahutik man kay Ma'am Monadia, no? Kaya actually gina-text ko siya kag
call waya pa gina-entertainan noong tawag ta basi kung ka paminsan pa man si Mamuna Dia Hardin kung paano la sabton ini ang challenge bala sa ila. Action Hotline. Alas 8:26 na. Sige lang, hulaton ta lang kung nanugiban ang ila sabat sini. Masaylo ko bala diri sa kwano. Parte sa issue sang si Councilor Flor kay gusto ko ni i-update siya. Actually, kahapon ang nagpalayag tuhoy sa sining pag-accept o pagbato na sang city. Proposal ini para sa pagsulod sa ginatawag, no? Nga PPP project o ining private-public partnership la nga program nga para ini sa pumuluyo, no? Nga mga kaiwan, mga project hindi lang ni kay kunano, merkado. Basta may mga PPP program, tiamo na siyang nagasulod no ang mga nagkalain-lain nga mga programa nga ti ang gobyerno kag pribado nagainupdanay ina siya. Action Amo Hotline. na nga partnership. Lain pagid na ang joint venture, lain pagid na siya. Ti ina ginahimo ginman diri sa aton no sa Pilipinas practice giman iya mo. Pero by the way, i-check ko lang ni kay gusto ko maki-update doon na alimunaw abi kay ang balita siling ko nakita ko nga may proposal o ginbato na sa city ang proposal inatunan na sa city subong ang PPP dira sa may Manukan pero i-check ko lang kay do may pila pa dira ka mga vendors nga padayon nag-aayo kay do hindi na masarangan kuno to kundi may ara nga do nagbayad nga daw kumpleto pero hindi ni sila atong mga listahan gid tanan. Action Hotline. May pipila dira sa ila nga daw hindi bayad gi kuno sa gin-compromise agreement nila. Tiambo to matabo. Kag-update sa mga merkado, ang libertad do amo tong natulan nga daw na kay oprong iban subong sa Burgos kag sa Central Market. Do sige pa do may mga ginakayo pa subong. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Celia Flor and Committee on Market. Isa sa mga maisog kag saludo kung nga konsyal, man kung talawit kani nga konsyal kang hindi serbisyong tuyo mo, hindi ka magbaton sang Committee on Market. Pero believe ko saludo ko ya kay Councilor Celia Flor. Councilor, how are you? Both first inning nga ta sa 2023, tuman naging belated Happy New Year, Councilor. Yes, belated Happy New Year, Acton Art, no? Bag-ulagi ko, ikaw ang una nga interview sa akon. Kani, kahit ikabalo magkuha, kita na kami pare Jeffrey Chua, siling hindi lang to siya na pagkulita, kaya to siya sa tubla. Tisili ko, sige why na problema, magbalik lang siya kay atagan tagid sa chimpo Good morning. Ginapangita ka ni siyang primo mo bala kay nag-abot na rin sa Palawan ti sa akong nagriktas ko na sun na guro kun magaling kay way ka din tabuan Amo gani primo Alex. Oo. Di siling ko maya tani ko maimbitar to sa ti kami lang anay ni pare Jeffrey Chua na ginupda na. Anyway, ma'am, Okay. welcome back No, ang ato na diri ari siling ko very interesting bala nga mga update sa merkado. Kumusta by the way ang update sa Manukan? Antes na ton istoryahan ining daw proposal na nga gin-submit sa Office of the Mayor. Sa Manukan, ano namin mo ang joint venture? While abot siya ma'am, ang update anay, unahon ko lang guro ang parte sa mga tenants dabla. Kundi may tenants, anay. Oo, Yes, tenants. yes, yes. Kumusta ang Oo. ila subong ma'am? Kundi do may atutuya, nga daw kompleto, do anom sila kompleto nakabayad na, no, sa yes, ila obligasyon. yes, oo. Ang the rest sad to, kay ang duwa to, daw ay na to iya tsansa, guro, ambot kung anong mga settlement ka pwede pala mahimo, kag o kung ini-appeal, kung i-consider, pero no may iban kung ano hindi kasarang sa compromise agreement. Well, actually, ang sa compromise agreement na ipit-ipit na gid na 25,000 a month lang na mo. Okay. Kung nantawon mo na Action Art, that is not even 1,000 a day. Aha. So, yun na ano ko gani, kay actually ang nabutang na sa compromise agreement for 2 consecutive months nga hindi ka bayad. Supposedly, pwede gid sila isira, no? Okay. Ang iban sinadira, nakabayad, well, kadamo man, ang mga amo na sinin mo, anom na nakabayad, no, sang pulya.
tapos daw nag-update sila. May ara nga duha nga daw wala gid yung effort ng bayad ti do ang kwanto ang city legal do part na sang ila yung trabaho nga masira gyud, no? Okay. So may duha or apat nga kung okay pang ila status kaya nakabayad sila sa December. So February nakabayad naman na sila. Or November nagbayad, no? Okay. So December, January, okay pa na. By February 1, dapat makabayad yun na sila 1 month. Kung tantawon mo na siya actually, that practically butang tabi, even 30,000. No? That's only 15,000 a month. 500 pesos a day. So, kaya gina bayaran. Kalaway na lang, sige, pero hambalong ko na lang gid. Every other month, bayad sila. Pwede gid mo? Gani man. So, amo na bala, itagaan naton tsansa. So, 500 a day, hindi ko yan hindi na masarangan gina. Maski pa masiling nga kapiot sang panahon, kapigado sang baklanay, 500 a day, makaya mo na pila ka manok naman. Oo. May 5 ka customer or panda sa isa kadlaw gamay-gamay na ginaguro nga iwa kaya customer da nga 5 ka bilog, di ba? Yes, correct. Oo, so butang ta may 5 ka daw or 6 kada kakwan. Kaya mo na ng 500 a day unahon mo sa anay kay ti obligasyon na mo. Okay. So sige lang kay actually amo nang siling ko sa imo bag-o lagi ko katapat bakolod. Pero nagisiling ko sige na lang una kagid nga nag-text akon kay kabaton ko ga problema pa ko kay wifi load akon san. So hindi ko kay na ko gabanos message that sent kay nano man. Anyway, may nawag ang imong ang imong staff may nakatawag siya. So taga-ilang ko be 1 week be action art kay yes ma'am. Ma-meeting pa ko sa ila. In fact ga-chat na to sa akon nga gusto gid sang taga-Manukan mag-meet sa akon kay gusto nila mag-meet kay mayor kay maayo sila. Okay. Sili ko gamit nag-joke ako sili ko tikadtuan na lang to diretso si mayor. Hindi man sila. Sili nila makadto gid Manila gid ako kuno anay no. Wow. So sige lang. Mas-set ako meeting sa ila within the week Okay. Sa mga merkado sa palibot sa city, kung may mga update ang mga staff mo nga ginbilin di sa monitoring nila, anong dalagan sa mong ma'am? Bag-ulang gid action art kay ko na gutom ko blan ko agi tato sa Burgos bakal tato isda. Naglabay ko to nalipay gid ko kay daw pero ay ko nagsulod no. Pero sagwa pa lang kaariglado na. May alagyan na dito gani ang mga tao sa sidewalk sang Burgos, no? Siling kumayo man kay do gamintinar sa mga damo to na mga tao ang nagamonitor naton. Ang mga staff sa mga job order tuguro sang syudad. So ara sila sagwa pati nga amo akon ganing slakyan nga dali lang gid nga nagpark gin pahalin. Kumayo man kay at least ginasaway nila. Okay. No? So makita ko nga kanami sang Burgos pero may nakita ko dito sa stock area, ini nga dapat fruit kag vegetable vendors ang sagwa dibla sa may Ramos. Okay. May ato to nakita kung ulang ko lang nagabaligya to siya baboy, hindi man pwede da. Dapat sa sulod gina siya. No? So akon pa natawgan ang market supervisor kag kanon imunuhon ko na kung ano natabo nga may ato na bag-o ko na nakita. Ang sa Libertad, kahapon nag-meeting kita, nag-zoom lang kuya sa local market committee. Okay. Ginatapos natin ang guidelines para nga ma-transfer na ang mga transient vendors sa sulod sang annex. No? Okay. Kag may master list na nga ginhimo, diba si ini nga mga inadlaw, today or tomorrow, i-post na to ang master list, kag tagaan sila 1 week to comply sang requirements, kay para nga ma-raffle na naton. Kung sino makasulod kay hindi man kaigo tanan sorry gid no okay pila lang to ka stalls ang pwede dito sa annex ti kabalo ka naman ng aton vendors sagwa damo in fact gusto pagid may masulod pagid nga palista dili namon untat ani lista lang tawon ta ana yung inventory lang gid sang ara nga daan nga existing. So hopefully within the week naman ma-comply sila sa requirements the following sa 24
base or 24 up to 20, they are given up to January 24 to comply no sa requirements nila to qualify for the raffle. A week after ma-raffle kita. I see. Hopefully makapasulod na kita sa aton nga mga transient dira sa gwa sa sulod na sa annex building. Okay, very good, very good. Anyway, tigatagan ka na namon siguro makapawayway ka da. And then Yes, after a week yes, kung yes, makulo kompleto mo ni matawag kami liwat sa imo if you may, Councilor. Yes, okay lang gid. Makuha lang ko anay kay para nga maka-update lang ko anay sa opisina sa mga sa taga-merkado pagid ka taga-ila po time para nga ma-update man kamo. Sige. Ang anyo ko lang sa Pumuluyo nga kung makasulod na gani ang aton mga vendors dira sa annex kung pwede saka man sila pag magbakal no kay kabudlay nga pasudlon tato ang mga vendors tapos siyempre mareklamo na sila nga ma'am why man kami di why gasaka nga mga customer hindi man kami mabaklan diri so manaog gid na sila gihapon. Correct. Diba? Oo. So ang ayo ta sa customer sa Pumuluyo sang syudad kung pwede magsaka na gani dito ang mga vendor saka man kita magpamakal sang ilang nga mga produkto. Aha. Anyway, ma-update kami ginap. Salamat gid sa time mo nga ginatag sa Action Radio Bacolod today, Councilor. Salamat man Action Art. Happy New Year sa tanan. God bless, God bless. Good morning. God bless, Good man. morning. Okay, good morning. Action Hotline. Parte kay may pagbakasyon man eh. Tiya, normal man lang na mga councilors naton, city officials, barangay officials, deserve man na nila eh. After sang bakon mo bilong nga tuig, dilawlahog mo. Pagpungko nila pagka July balbalanay na dahil kundi may eleksyon, July pungko na sila. Pagka August until December, why nauntat nga trabaho ay halin sa session, halin sa committee nga ginatrabaho mo, di lahog totoo lang. Ang stress ang lawas mo nga ginatubang, stressful katama, ay puwerte. Kapin pa nga merkado ang imo komitiba. Action Hotline. Pinagbakasyon na, no? Si Councilor Celia Flor, bago lang gid siya actually nagkabalik and then, pero okay lang ara gyapon on the go gyapon si Councilor. Siling niya, it would take time kaya maistorya pa kuanay, pero ariho ang sa libertad, until next week, ikumplituhon na nga maplastar na kamo sa annex building no kay marapol na kamo da. Now, siniman nga si Mana, ang good news kay pabalo ko man dira sa mga manukan sa manukan country nga nag-okupar dira sang mga stalls. Man may ara gid diya sa ilang although nagperma sang compromise agreement pero daw nabudlayan sila kuno kay hindi nila makup up atong kinanglanon o kung ginpermahan nila nga 25,000 pesos a month. No do ka budlay gi kuno do ka takilid gi. Action Hotline. Pero kon depende na guro hindi man guros Mayor Albi nga magambal nga hindi amo na gilang na. Kinagligad dogin pamangkot man kamo mo. Tigaling ang gusto nila, gante sila sugilanon o magatubang kay Mayor Albi, paistoryaan na sila no kay Councilor Celia Flor. Tilantawon tani kon makumpleto na ang pagplastar sa mga merkado nga gin repair, gin obrahan, gin kayo, halin sa atops babaw to kag pagplastar niti kung matapos na ni nga mabutang na sa husto nga perspektibo o kung ang plano bla nga maipasulod way na sa sagwa sa mag-standby dira no hindi na magsulubras dalan ang nagabaligya dira ta na makita ang impact no kung in kaso nga masugdan kag mapatuman na ina. Action Hotline. Hatagan ta tiempo anay no si Councilor Celia Flora nga magkagulo ginawa kag pagkatapos dira ta siya pamangkuton sang update no kay ma-meeting pa man ni sila damo pa ni kay sa manukan da atong duwa galing duwa ito tsansa iya ahay mayara pa to kuno na patay ang ila pamilya da bangod sa stress no do na depress ginga do hindi bayad gid makasarang matapos ginatagan ultimatum galing kay munabla lesson learned ini bisan sa mga LGU, sa mga opisyales, sa banwaman o konsyudad. Ang consideration, ara ginaiya, no? Kapin pagid sa mga nag-aarkila, sa mga merkado, ang ginapanigyan sang syudad man o konsang banwa, may ara gid man ang mga consideration, no? Luwas sa ginatawag nga consideration, kung kaisa galing nataman,
kay may ara sa ginatawag nga political accommodation nga bangod nga ti mga butante, mga supporters kung kaisa daw ay ginahatagan gid attention or focus nga imo blang ikuanon, nga imo ikolektahon, no? Nga imo gid pabayaron, ti amo nang epekto niyo. Nagalala man ang sitwasyon. Action Hotline. Sabay pa, no? Timing gina. Sunod nga si Mana, guro may update naman ni, no? Si Councilor Celia Flor. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyud sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa
nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan gis kaila sila sir. Para nga
kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka iso gid. Vitamin D3. Sugot. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon din. Sa liwat. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Alas 8:52 na. Good morning gali kay Sir Fernandini Nanding Quadernal, senior kag Sir Nonoy Quadernal Jr. Ang iban nga mga mensahe niyo pagkaronan ko ni karon ang mga nagpadala sang mga mensahe ni Labla. Thank you gid sa inyo ha. Nga pagpadala sang mensahe. Sa mga listeners natin isa-isa ko lang ni karon kay palutson ko ni dugay ang obligasyon ko din pagbalik ta kay damo pa kita balita. Nag-response na si Ma'am Mona Dia Hardin galing kay may conference nga ongoing subong. Okay, gusto taman ni siya pamatian mo. Kag today gali may ara man press conference si Sir Winnie Sancho do parte man ni sa Seneco nga issue. Basi karon na lang guro kay basi malang-alang bala si Sir Winnie no kay ti ma-travel pa ni siya pakadto sa venue mo sang ila sining press conference. Action Hotline. Ang importante basta gani mga balita nga may ara kay nabtanan bala no sa kag magka-epektos pumuluyo mo ginang dapat may baluan sang tao nga mga update mo. Nagligad to ang balita party kuryente basta party tubig. Interesting ginaiya kay ang tao apektado sina. Kita mo pati gani basura, no? Damo dayon mensahe nga nagasinulod sa akon di ka pamagkot siringete. Anong plano lang sa mga basura sa amon di? Action Hotline. Ang nami sinaguro kay ang mga kapitan ni na meeting naman ni Mayor. I don't know kung ano gid exactly ang kaundan nila. I-check ko lang karon si Councilor Lady Glis Gonzales on the later parts ng program ta kung ano gid ang gindiscuss sila upod kay Mayor. Number one nga naintindihan ko ang strategy nga mabulig ang barangay pabalo sa tao nga amulan ning designated area. Dira kamo pwede kaula basura nyo kag dira ban kamo pwede dira kolektahon sang IPM, no? Kag amo ni oras kamo mapagwa sa iban nga mga inadlaw nga hindi nyo schedule sa kakutan na hindi nyo pagpagwaon. Tigaling ko magpariyon niya subong tag isa ka bulan nga hindi makakot ang basura ng mga nagareklamo limbawa sa Granada na sa may mga subdivision nga sa babaw sa Granada dahil kadamo nagapinanawag sa akon kay inaaga pa. Hindi man na guro pwedeng hindi mapagwaon ang tag isa ka bulan na sa imo kilid sa balay mo. Ano gurong panimaho sina? Action Hotline. Na kabay pa, no? Talupang doon ini sang city nga may magkahutik da kabalo ka naga-reflect ina City of Smile kita ti karon guwa sina City of Smile. By the way, Biyernes na gali Bacolodjat na. Ang dalan na sa may area sang circumferential ambot na plastan ni Sir John G. Liba kung ano gid ang ibutang landa nga disenyo sa traffic comes January 22, 22. Action Hotline.
2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Junior, SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO nga ginatag sa amon hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad. Aksyon Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Mahingagalang dirag kay Jolie Militado Patrimonio, salamat gid sa pagmonitor sa Singkang Airport sa kuna. Giovanni Sules
Verba Jr. Good morning man. Inday Blasa, mayong aga. Bibi Gregorio Yulo, salamat man. Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo dira sa bahin sang USA. No, salamat dira sa inyo. Thank you gid for always supporting Action Radio Bacolod. Araman si Alexo, natamiyo si Ma'am Jinky Dalagdon, si Ma'am Van kag Doc Matt, araman si Nida Bilyoti Olarte. Thank you. Reynaldo Poderoso kag paring Basti Girhin. Morning man sa inyo daw pare. Salamat gid no sa pagmonitor. Congratulations by the way sa anak ni paring Tuto Kirubin Mayang. Titapos ng sinulog no. Tapos ang fiesta ano gani sunod dayon sila. Action Hotline. Way labot sa tuyo kapoy. Gasto no. Amo nang epekto sang mga kapiestahan. At least enjoy nakabalik kita after 2 years nga epekto sang COVID-19 nakabalik kita amat-amat no mga kapiestahan ang kasadiahan kita yang mga Pinoy kita nga mga Ilonggo bisan ano pa kisa kadako nga problema may tempo pa kita nga makayuhom kag pahuway. Action Hotline. Alas 9:02 na, kantuan ko si Sir Arnel Argusar kay mayo ni nga balita ara Sir Arnel, actually din siya Sir Arnel, kay bag-o ni siya nga GSO head sang Negros Occidental. Ang good news amo ni ay na-approve na login kungkor na sang sanggunian na panlalawigan ang iyas nga ang appointment niya bilang pagpungko dira no sa GSO General Services Office. Ti Sir Arnel di man na siya mabutang na kon ang performance ng trabaho niya ng mga basihan inamo. Action Hotline. I-check tabi kung kumusta siya subong a new responsibility for a new year for 2023. Online sa hotline. Ang bagong General Services Office Head sang Negros Occidental, Sir Arnel Argusar. Sir, how are you? Good morning. Congratulations for the new opportunity and for the new position nga uyatan nimo sa province dira, Sir Arnel. Good morning, Action Art. Salamat gid sa time. Congratulations. Thank you, Gid. Pag-o na ba ni nga paghangkat sa imo, sir? Kag bag-o na ba ni nga challenge nga imo tubangon as head no sang GSO? Kag ang lami pagig kay ginkon-kon na sa sangguniang panalawigan, no? Yes, sir. Aha. By the way, bilang background gani prior sa imo pag-uyat dira sumong bilang head sang GSO, kung di kagi ka na singunado sa Cap Gym, may posisyon ka man. Ano gani, sir, ang background ni Sir Arnel? Nagsugod ko, Sir Art, sa Sanggunian, Panlalawigan Office bilang clerk. Okay. Anon katuwig sa SP Office. Aha. And then, na-promote naman ko sa Provincial Assessor's Office. Okay. 4 years ko to as Records Officer 1. Aha. And then, na-promote naman ko sa Hospital Operation Division. Under sa AADD as Administrative Officer 2. Pero gin-detail ko sa no chief. Okay. Kaya daw mga 5 ko to katuig. After sina, gin-promote naman ko sa Procurement Service Depot as Supply Officer 3. So 2 years man ko da. Okay. After sa depot, gin-promote naman ko sa Provincial Administrator's Office under kay Attorney Diaz as Supervising Administrative Officer. Aha. 4 years man ko da sa Provincial Administrator's Office. And then, amo niya ang present ko nga promotion ang head sa General Services Office. Okay. So, ang total kong years in service is 22 years and 7 months. Lawig-lawig na nga serbisyo sa taga Negros Occidental sa Kapitolyo nga trabaho?
Oo, sir, lawig-lawig naman. Pero anyway, ano mga challenges along the way nga nakita mo kag sa sining panibag-o mo nga obligasyon dira sa GSO, sir? Subong sa GSO, sir, damo ta programa nga na sugda na. Kag in fact, amo ni ang aton nga present nga gisugudan among inventory sa aton nga mga utility vehicles. Aha. Andi nakatipon kita sang 38 ka vehicles nga aton gin pa-repair, gin pa-condition. Aha. Ang 30 diri ang amo ang operational. Ang 8 amo pa nasubong ang under repair. So ang 30 amo ning ginausal sang aton nga Capitol Hub. Okay. And then may ara kita nga updating sa aton nga inventory sa office supplies. Aha. Including ang procurement. Amo na di ang under sa procurement service depot. Ang DBM kag non-DBM supplies. So Okay. gin consolidate ang tanan nga PPMPs ang kada opisina into one, and then gin pabidding ta bulk bidding. Okay. Para amo ning ma-supply sa mga hospitals kag sa mga different offices sa probinsya sa Negros Occidental. Aha. So bali ang imo trabaho pag after sini or prior pa man sa approval sa province, nag-start ka na gali dayon niya. Dalagit sa hindi ko nga kumati. Siling ko sir, kundi gin-approve ni siya sa isping mo ang pag-concur sa imo appointment, pero nagligad gali nag-start na gid dayon ang trabaho mo da sa GSO dayon. Dalagit sir. Hindi ko kumati. Subong mabatian mo na ko sir. Okay sir. Siling ko daw antes pa man gali yan nag-approve ang SP sa imo sining appointment, nag-concur sila. Ang trabaho mo na gali ginumpisahan mo na dayon sa GSO, no? Do sir ang mga supplies ni under ni sa before sa GSO mo. Okay. So gin separate ni siya, pero subong ginbalik naman ni Attorney Diaz ang procurement of supplies, office supplies, and janitorial supplies sa GSO. And then partly sini ako man ang gintugyanan ni Attorney Diaz sa maintenance sa mga vehicles. Okay. So ginpang-inventaryo ta ang tanan nga vehicle sa probinsya para mabalaan ta kung pila gid ka vehicle ang naga-operate, ang operational kag non-operational sa province, para ang mga daan ta nga mga vehicle amo nang ginpang-auction ta. Para mabalik ta naman ang gipang-dispose ta ni para through auction para mabalik ta naman ang kwarta sa Office of the Provincial Treasurer. Okay. Hindi niya butambalon na kung may auction ang income siya na makadto na sa inyo pondo sa GSO, kundi makadto na sa Treasury Office. Hindi, makadto na siya sa General Fund, sa ginadeposito na sa Office of the Provincial Treasurer. Okay. Pero subong sir, ano man ang staffing or staff mo da, bastante man o ay kulang? Ang staff na subong sir, pero tika bastante. In fact, ang aton nga office supplies nag-over kita sa aton nga sales by more than 4 million sang last year. And then ang aton nga collection nag-over kita by 2.6 million compare naman sa last year. Okay. Kag ang pinaka-grabe ta nga accomplishment, ang tanan nga undelivered supplies ang wala bala ma-deliver sang DBM Manila. Okay. Alin sang December 2014 up to March 2022, gin-compute ni kag gin-pauditan ta sa COA, and then gin-checkihan sang DBM Manila. So ginpasulod ta ni sa Office of the Provincial Treasurer sang December 29, amounting to 10.6 million plus. Okay. So amo na siyang nabalik ta sa probinsya bilang matabo savings sa manasang province. Wow, very good. So, bilang bagong pamunuan dira, no, tagpamuno sa GSO, anong imo sini, basi may mensahe ka sa mga kwandasar, magkaupdanan mo da, sa mga staff mo dira, sa Pumuluyos Negros Ang ako na mensahe sa ako ng mga co-employees, sa aton nga pag-obra kinahanglan isa ta nga kalidad nga kita honest.
kag hardworking, no. Importante mapisan kag mabuot. So mula na guro sa mga kalidad nga para ma-maintain tang aton nga integrity sa aton nga opisina. Aha. Ate, basi may tiempo, maka-acoustic ta kag magkulukanta siya. Action Edin, may kumanta ni sir mo? Doon nalipatan ko na gani ang tuka-tuka aksyonan. Doon nalipatan mga acoustic mo yata na. Oo, nalipatan ko na. Pero kung mag-ambal guro siya Action Edin, Sir Arnel, pwede mo makuting-kuting liwat ang acoustic mo kay makulukanta kita. Basi pwede na. Pwede gid action art. Ate, sige. Sir, congratulations. Good luck dira sa imo and keep up the good work sa bag-o nimo nga posisyon dira sa probinsya. Salamat kid sir sa time. Salamat kid sir. Good morning. Good morning. Good morning. Sir Arnel Algusara, no, kay may photo ko, actually may litrato ko di siya. Galing kido kaburon bala. Yung padala ko man kay James, galing kido hindi gid James Mediano. Lalaw, ay gida. Dason na lang mangayo kita ni siyang litrato ni Sir Arnel Algusara para sa future naton nga mga interviews nga magamit ta. No? Bag-o dra siya nagpungko sa may GSO. Okay? Ang party sa Seneco ni Guro nga preskon, no? Hindi iya Seneco ha, kundi Sir Winnie ma-preskon. Karon na lang ni Guro, no? Kay basi maipit ang timpo dira. Bagod nga may ara si Sir Winnie man sang press conference at 10 o'clock. Tidra na lang niya i-plastar karon na kay do may mga kuan mo to siya, no? May mga palayag sa Seneco naman niya, no? Bali nagligad to basiwa to ang balita to nanday Father Chris. Actually matawag ko ni si Mamuna Dia no, kung makatiempo sa dugay-dugay galing kay may conference pa sila no. Why pa siya ka tungkaaw pa ho. Anytime karon na basi may mga personnel dira si Mamuna Dia din nga naga-monitor. Ma'am, pwede gid kamo katawag di karon dugay para nga mabatian taman ang sabat sini kay tiyang challenge diri sa iya ho. Duwa sa ilan ni Mayor Albi may inom sila tubig isang kuan mo halin sa gripo sang prime water kag sang basiwa. Ay maglain busong mo karon kundi problema mo pa. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo diri sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig.
nagano kami pirmi libre kasi sila nga check up diri hatag ang mga bulong ug vitamins sa mga bata manang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat ni sa LTO nga ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya!
Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Tinagadrag ko sang utang alin pa sa kay former President Digong hasta subong ti sige pangutang mangyapon way kita choice why kita choice kay ti way man pundo yung akwaan kita ang Pilipinas luwas sa pagpangutang kakun ka isa ti ginakulateral amo na yung gusto matabo iya sang World Bank sa ginahulaman naton to amo nang ginasunod ta nakita mo pati ang sa education naton no. Ang K-12 ni kay nagsunod man kita sa iban to ang mga nasyon nga may K-12 na ang ila sining daw plastada sa education program ti sundon taway kita sa mahimo ti nangin collateral ni siya mo paulamon kalamon kwarta ti basta mo na ngimuon yun na Action Hotline. ay pobreng alindaw gigita permit amo na masubo-subo ya sa sining nga sitwasyon hopefully maka-recover pa kita no in the coming days sining nga tuig kay sining ko mailang gani kay ang mga kapistahan sa mga banwag syudad nagbalik subong do temporaryo nagkakadula nagkakalimot ang tao nagkakalipat sang kabulayan ginatubang ta pero magtapos ni mga pulo fiesta ni mag-abot kita sa Tiempo Muerto naman ba subong pa lang pigado na ayan pag uno mag-abot ning Tiempo Muerto way trabaho na sa mga kampo dira naman kita magabatyag sang tuman kaagunto sa pagpangabuhi. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na daso. Ubraw na daso, singa na pasensya ba.
Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Di sa linggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko mga program nila, mga angkormanda, kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya, kay magamit mo sa module mo, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops, big ka sure. Kabalo ka man. Agaw padala mensahe. Thank you gid sa inyo ha. Sa kay kuano si Alex ang isa naman. Rochelle Polincio Susana, salamat dira sa imo. Jane Galigaw, no? Thank you sa pag monitor. Raman si Jane Oiseser kag si Ray Flores Mariuga. Thank you gid sa inyo ha. Paritor ko jog ko, Josimong Caltorilla. Thank you gid sa pagmonitor. Action Hotline. Ipit na gid galing ko ay naku panahon diri sa aton nga pagpangalagan with Action Nelman Madera kag Action Christian James Binares nga aton kaparis karon nga aga. Upod man kay Action Eden Aboso. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.